Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sono Radio Philippine Standard Time, las 11:17. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules Santo. No? Miyerkules Santo, subong pitsa 8 kita sa bulan sang April 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Do ma-extend gid how? Sang another 30 days until April 30. Ginpalayag na kay na sang gobernador sang probinsya
Wala pa magkapalayag ang aton sining nga mga city officials pero ginasigahom nga sa sining adlaw mga kaaksyon magapalayag naman ang aton sining nga mga opisyal diri sa syudad. Kabudlay, no? Amo pa lang ni gani, way pa ma-extend, ano paihan kung ma-extend, no? Sige lang kung anong malabutan ta ba do kabudlay explain, no? Anon tani kay amugid ni ang sitwasyon naton mga kaaksyon, no? Ang enhanced community quarantine sa probinsya natala na nga i-anunsyo karon sa hapon kag daw laban-laban na nakiginpabutyag ni Gob Lacson kay na sa iya sining press conference nga ma-extend until April 30. Wow. Ano ayhan ang kabudlay sang sitwasyon, no? Okay lang kung bastante ka sa pagkaon kag kinanglanon mo sa sulod sang puluyan kag bastante lang ang kwarta kay pwede gid maligon-ligon kung may bastante nga money ang bulsa. Pero kung wala gani, muning mabudlay gid. Kay wala ka pangadtuan sini, way ka man dangpan sini. Ay kabudlay nga sitwasyon, no? Anyway, stay karon nga adlaw, bantayan diri sa aton sini nga pangalaga ng dugang nga mga informasyon. Hibaloon ta sa dili lamang madugay mga report sa aton sini nga mga action reporters. Kalakip man ang aton sini nga patrol nga padayon nga nagalibot diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Dugangan pag inisang problema sang amelioration program ni nga ginatawag ho. Ay ho, kadamo sa mga reklamo na sa mga kabaranggayan. Primero, sulod, ginkuaan sang data, ginpapil up. Pagbalik, pilang nahot na lang nabilin. Ano gid bala ini? Hindi mo ang pankag daw, hindi mo maintindihan nga senaryo, no? Amo gining pangabuhi siguro ba mayo na lang ning i-extend, mayo lang ihambal nga extension, pero ang palangabuyan sang halos kalabanan amo ang nagapanguna nga problema. Inop na kita tubtob sa taknalauna diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Sige, pwede na ma-check ninyo dirang aton sining Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining website sa www.aksonradyobacolod.com.ph. Makabati ka mo kag makahisayod sa mga senaryo nga nagaluntad diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag Negros Occidental kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Enhanced Community Quarantine o kun ECQ sa Negros Occidental ginpalawig tubtob April 30. Executive Order permahan ni Governor Lacson karon sa hapon. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, SP ginaprubahan ang MOA o kun Memorandum of Agreement angot sa pagtukod sang 20 milyones nga balor sang biolab para sa COVID-19 testing. Sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, iloy nga nagahigda upod sa iya nga bata ginlutang kaina sang kagahon sa sulod sang iya nga puluyan sa Barangay Vista Alegre. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni Aksyon Brian Morden, banagin sunog ang puluyan upod ang asawa kay naakig nga wala ginatagan kwarta nga release sa 4-piece.
Samtang sa balita sa patrol, we have aksyon Alvin Graba, bantayan ang paglighot kag mga reklamo ya komodata di karon ang mga reklamo sang mga kaaksyon taho nga daw pamatyagan ko do last minute nga ginhawa na lang nila kapuga sa ilatag sa ka mga barangay o kung lugar, no? Ibaloon ta na karon mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa special assignment siga balita ni Aksyon Artay Hupon, transport sektor sa syudad sa Bacolod, ginpasalamatan ang pagpasiguro sang syudad angot sa ilang ginapaabot nga bulig pinansyal. Samtang sa balita naman sa out of town, sa bahin sang syudad sang San Carlos, igabalita ni Aksyon Stephen Presquito, 5 arestado sa nagapatsisyon sa sulod sang katubuhan. Ari man niya nga, amo na ning kinaguwal sang kakulang sang pagkaon, prong ila mga patsisyon sa sulod pa sang tubo. Ay, party. Kag sa balita naman sa syudad sang Sipalay, igabalita ni Aksyon Nonoy de la Cruz, kasong murder ang ipasaka sa magutod nga nagpatay sa ila stepbrother sadtong Pitsa 3 sa bulan sa Abril. Kag mga barangay officials naghimo man sang libreng salakyan sa mga pumuluyo nga luyag magpamalaklon sa merkado sa syudad sang Sipalay. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, Presidente Duterte nahadlok nga may magluntad nga relapse sa kaso sang COVID-19. Samtang publiko giningganyo nga palakpakan, di kay palapakan palakpakan ang mga health workers. Yehe! Adlaw-adlaw! Yehe! Ang damo guro nga mga COVID-19 patient daw halos kalabanan man siguro, no? Ambot ko may mga lugar pa man diri sa aton nga daway pagidman Hibaloon ta na karon dugay-dugay mga detalye sa aton siligin pang headlines. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huling. Ayos, samtang yara na kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan, ang iban sinin nakatimo-timo na bisan jutay lang basta talalapod lang ang sa sulod sang puluyan, nakatimo-timo nang iban wala pa, nagapangita pa sang palanyagahon, no? Sige karon dugay-dugay mga ka-action inop na kita sa mga reports na sa aton sining nga mga action reporters pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Ang balitang ito. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio,
Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Aksyon Balita, Banak, Buliki. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banak, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:33 ang aton oras, 11:33 na mga kaaksyon. Kabayunta nakatimo-timo na. Ayo, kabudlay kung kaisa nga way pagapanyaga, no? Gaturingrong ang utok mo, pero ti dapat aton gid obligahon, no? Nga magpangita kita sang kinawala kada adlaw, lamang may itos-tos kita sa kinahanglanon ta. Sige, samtang ayara kamuda sa inyo tagsa ka mga puluyan, pamati lang diri sa aton sining balitaan kay ibaloon tang mga reports gikan sa aton sining mga action reporters. Batante sina mga kaaksyon para sa complete nga management sang inyo liver detox. Mag-DTX 500 capsule kita kada adlaw. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay. Inimana may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants. Pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule na kamo.
Mabakal na sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kadtuan tanang balita gikan sa News Center upod kay aksyon na Dorel Cabato, Presidente Duterte, nahadlok nga may magluntad nga relapse sang kaso sang COVID-19. Kag publiko giningganyo nga palakpakan ng mga health workers adlaw-adlaw, no? Dapat gid dalayawon isla mo. Plus ang pinaka-latest nga bulletin sang COVID-19 nga mga pasyente. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sang balita upod kay aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center sang aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ang Malacanang ang nagpaathag sa karon sa desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga palawigon pa tudtob Abril 30, 2020 ang Enhanced Community Quarantine o kung ECQ sa Luzon. Suno kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, hindi luyag sa nga presidente nga mauyang ang sakripisyo sang mga Filipino sa ginpatuman ang isa ka bulan nga lockdown o kung ECQ. Suno pa kaya Panelo ang mga ginpakamaayos ang presidente nga palawigon na lang bangod kun i-lift o kun ipauntat ang ECQ. Mayara sang dako nga posibilidad nga maguba ang gains labi pa subo nga padayon nga nagahuyang ang nagapositibo sa COVID-19 diri sa Pilipinas. Tay ginakadlokan man sang presidente nga magparehos ang Pilipinas sa Singapore nga matapos ang lifting sa nga ECQ liwat nagsaka ang kaso sang COVID-19. Dugang pa ni Panelo nga ginatinguan sang presidente nga dalayon na nga matapos ang problema sa COVID-19 kag padayon man ang panawagan sa presidente sa publiko nga kun mahimo magpabilin sa inyo mga puloy-an. Naibaluan nga Marso 14 tubtob Abril 12 lang ang orihinal nga ECQ sa Luzon apang ginpalawig pa ini sang presidente tubtob Abril 30, 2020. Samtang sa dugang balita nasyonal, umpisa buwas nga adlaw araw ng kagitingan Action Rex Abril 9 tubtob nga matapos ang Enhanced Community Quarantine, adlaw-adlaw nga hatagan sang pagdayaw ang mga health workers kag iban pa nga frontliners. Sunod day kay Cabinet Secretary Carlos Nograles nga spokesperson sa Interagency Task Force for the Management of Infectious Diseases, hindi matak-an ang gobyerno nga kilalahon ang pagkabaganihan sa nga frontliners. Angot diri ginaengganyo sa karon sang IATF ang publiko nga adlaw-adlaw kada alas 4 sang hapon magkadto sa pertahan o kon bintana sa inyo tag sa kapulian kag magpalakpak. Ano oras to? Alas 4 Action Rex. Alas 4 sang? Hapon. Gali. So good ka rin Action Rex. So Ati, karon pwede ito na kagawa karon no? Tubang Pwede. sang provincial hospital. Oo. Si Action Elre na da karon magawa. Pwede kita. Kung ga-drive ka yan, natabuan ga-drive ka, kung gusto mong palakpak, Ah. tigad ka. Kasi wala, magpalakpak actually na ga-drive ka, no delikado. Masiling to na ano na palakpak yan niya man? So, pahigad ka. Ang initial action rest, ang ginatawag nga sabayang pagpupugay o kung dululungan yung What about ang pagdayaw. mga pigado yan nga nagapinitensya subong? Hindi niya Palakpak. pagpalakpakan. Palakpak man sila dyan, Action Rex, para niya sa aton mga frontliners. So, hambal man ni Nograles nga magluwas diri sa pagpalakpak. Pwede man kuno nga himuon nga moderno. Ang subong bala nga pamaagi nga kun luyag sang publiko kaangay na lamang sang pag-take sa akong pag-video o kun pag-TikTok nan para mapakita sa mga frontliner kag mahatagan sila sang good vibes. Especially subong nga do hindi lang daw kundi kakapoy gid ini nga ila ginabatsyag sa karon kakapoy kag kasubo. Gani. Kay mapalayo sila sa ilang nga pamilya Action Rex. Yes, sometimes Kung isa kabulan, isa man kabulan nga daan nga tiner nila sa mga ospital sila dang iba boy na puli-puli na. or sa mga quarters nga ginahatag sa ila sang gobyerno. So, ma-update lang ko Action Rex sa world record sa COVID-19. Ang cases subong sa bilog nga kalibutan naglambot na sa 1,431,706. Ang nagkalamatay naman naglambot sa 82,080. Ang mga naka-recover 302
2,150. Diri sa Pilipinas, ang cases diri 3,764. Ang mga nagkalamatay 177. Kaya naka-recover naman 84. Samtang sa Western Visayas, nadungagan kahapon sang duha ka bilog, subong from 34, 36 na ang cases sa Western Visayas. Sa Bacolod, nagapabilin nga 7, isa ang napatay Action Rex amo na subong. Kag ang may Isa man admitted sa probinsya. ang confirm. confirm Bali, isa sa Negros Occidental. Pila na kadlaw? Ang Sa Bacolod ni duwa na guro kadlaw ay. nga Way na tamad dugangan. dulawig na Action Rex, Lawig duligad na? pa rin. Duligad pa rin nga Good. dumagan At ta. least kabay pa nga padayon lang ina. Pero Kabay pa. extended ang ICQ sa probinsya. Amo na Action Rex kuno karon pirmahan kuno niya Gov Lacson sa hapon ang executive order nga nagapalawig sang ining enhanced community quarantine diri sa probinsya. Sa aton tugay post damo nag-comment ano ka uno namon? Amo gina. Ti way tada guro isabat na. Ang way kami importante da lang masabat. galing kabudlay magsiling kitang nikasog lang ti paano pa nga nikasog nga wala man sila panikasugan way man sila kaladtuan unless kung manghaplas ka na sa tupad mo balay polma ko na yo. Ay, kailangan. Kung may pahulam, pero kung wala man. Pero kung wala, iti mo ginang problema din, no? Pahuway lang ha. Sige. So, update kag balita nagikan sa inyo center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Sa balita na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:42, 11:42 na mga ka-action. Sige, unahon tuwa na si Action Marlon Hinovia, parte sa sining plastar na kag ti karon sa hapon permahan ini ni Gov Lacson ang executive order nga ang probinsya sa Negros Occidental ang maipaidalom sa Abril 30, no? Grabe, mga more or less, mga 15 días pa nga laslaso naman nato, no? Kaya ipaidalom sa ECQ ang probinsya sa Negros Occidental tinatala ng permahan ini ni Gov Lacson karon sa hapon. Ay kasadya man in taon ninyo. Ti amuning pinakabu mabudlay gid sa tanan, no? Ibaloon tabi ang reports ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. We have Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex, ano man nga oras sa mga hapon mag-permas ang panibagong executive order ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Manto ini nga nagapalawig pa sang enhanced sa community quarantine sa Pugos nga Negros Occidental. Sunod kay Lacson, nakita niya ang sitwasyon subong. Kinahanglan nga paluwigon pa ang ining ECQ. Good po nga mapiho kag masigurado nga kalawasan sang mga Negrosanon. Bisan pa nga nagligad adlaw nagapalayag ang gobyerno nasyonal nga sa Luzon o kung sa Mindanao kag Visayas. Nagsiling Action Rex pero hindi nagitman kinahanglan ang extension. Ang DILG nagsiling naman niya nga ang pag-decide kung i-extend o kung hindi depende sa desisyon sa tagsa ka mga local government units sa kon LGUs. Ang matabo sila kundi bayara sang ginpang isyu nga mga exemption permits pala. Permits nga mayara sang nakatatak nga valid until April 14. Kabati until April 14 gid man unang implementation sang ECQ. Kaya ang balik of Lacson manginvalido ina hindi na pag-island manginvalido ina atub-tub April 30. So mabalon niya man niya. Nga may nabutang na da sa IDEAO? Permits palagin na issue. Okay. Nabutang da ang effectivity March 30 to April 14.
Pag April 14, di na pag-Islam na, valid na gihapon, of April 30, kaya manti sa pulon, manin ni Governor Lacson, nga otoridad nga nagapatayon sa checkpoint kag hambalon, okay lang gihapon na, pwede gihapon gamiton, inisyo nga exemptions. May ara nga mga LGUs, mayors, sa mga panuwa kag syudad, nagasiling man action rex nga para sa ila, hindi na kinahanglan ng extension kaman kontrolado naman nagawa ang sitwasyon sa ilang sining lugar. Pero kinklaro ni Governor Lacson mandatory ini province-wide ini sa gihapon implementation sang extended ACQ. Yari ang anunsyo ni Governor Bong Lacson. I will be signing the executive order this afternoon declaring a extension of 2 weeks. This in spite of the fact that we saw on radio or TV that national government said that there is no need for Visayas and Mindanao. But yesterday, Iloilo, our neighbor, already extended it up to the end of the month. I think the national government, especially the IATF, can understand the LGUs from Visayas and Mindanao if we decide to extend. So for Negros Occidental, yes, we will extend for 2 weeks and I will sign that EO this afternoon. It will be a continuation of the existing ECQ. And I also would like to announce those that were given already exemptions up to April 14 can use the same exemptions. No, we will just notify the PNP who are manning the checkpoints that all valid exemptions that were already issued effective up to April 14 will still be considered valid up to April 30. Pero ang supply sang probinsya sa Bawlawig-lawig ni Action Marlon na makumoy sobra ni sa kabulan mo. April 30 ay April 1 to April 30 plus may duwa pa nga sang atob lang nga March 30 kag March 31. Ano ni bastante sa gyapon ng supply para sa mga pumuluyo? Ni ba selected man lang ni gyapon eh? Ang samahin sang bulig agin padala sang gobyerno provincial kundi ang una agin padala worth 1 million pesos nga valor sang NFA nga bugas. Plus ang mga munisipalidad agin dugangan worth 500,000 nga NFA rice sa gihapon. Mong nga may ara sang implementation nga extended ACQ ang tanan nga panuwa kag syudad ang tugangan hatag bulig mga 400,000 ka balor sang NFA rice sa gihapon. Kung maubos-ubos, teka may ara action reksya banwa nga dutay populasyon para sabi sa banwa sang tubuso, nag-lockdown sila, ang ila sining supply sang bugas do, bisan basihan tagani ang ginbulig sang provincial government, full bastante na. May mga syudad or banwa naman niya, nga damo ang populasyon, damo ang buruligan, siguro amo na Axorex ang medyo pangatubang sang medyo may problema, pero pasalig man ni Governor Bong Lacson, nagapaningwa, nagapangita pa sang pamaagi ang provincial government hatag ang sarang lang nga mabulig nila sa mga apektado nga LGU. Ingit ko lang kay importante man good news manigin palihag ni Governor Bong Lacson di ang Negros Occidental may ara sang isa ka positibo sa COVID-19 Amuling sa IB Magalona? Lalo natong 41 anyos balang mapaye. Okay. Una nga nag-positive siya. May protocol ang Department of Health na DOH nga dapat mayara sang second swab test nga patigayudon. Ginkuhaan sa sang ikadua nga swab test action rex sang April 2. Resulta, nagnegatibo na siya. Nagnegatibo na siya sa COVID-19. Ati good. Tapos, dapat ikatatlo pagid. Dapat mayala sang third swab test pagid nga patigayunon. Tag-ini nga ikatatlo nga swab test sa inkuha sa iya, nahimo na ni kahapon action rex. Subong nga adlaw, ipadala naman ini nga specimen niya dito sa bahin sang Western Visayas Medical Center na ipaidaron sa examination. Kag ang resulta sini, paruan mga isa, duwa to, o tatlo kadlaw.
palaan na aksyon Rex kung ano ang resulta. Sige, galaom si Governor Lacson, ako mga nag-negative sa second swab test, nag-negative yapon sa ikatatlo, hindi pa aksyon Rex papalaan hambal ni Gov Lacson para sa puputanta nag-negative sa ikatatlo nga swab test, yung una nga nag-positive, hindi papalaan kung bala pwede nga tawgo na Negros Occidental COVID-free kay maistorya, makiangot pa siya dahil sa nga Department of Health na DOH. Diba si nag-negative na siya tungod nga nahilom na to nagayo na tong primerong diagnosia? Galing kay ang protocol aksyon kinahanglan pagit nga mayarasan ikatatlo gid swab test. Tatlo gid ka swab test. Swab test para nga mapipiho aksyon Rex. Kanamoon sang POIs amo ning labing ulihi 72 POIs nga nagnegatibo sa COVID-19. 22 ini tanan aksyon Rex kinpalihag kay ni Governor Lacson kada distrito. First District Escalante isa nag-negative, Calatrava 5, San Carlos 14, Second District Sagay 2, Cadiz isa, Manatla isa, Kabankalan 6 District naman Kabankalan isa, Sipalay 4 District nisa, 4 District Ibibagaluna isa, Silay isa, Talisay 2. Nag-negative niya nga mga PUIs 4th District, Bago, Anom, Pulupandan, isa, Valladolid, 3, San Enrique, isa, La Carlota, 4, Pontevedra, 2. 5th District, Hinigaran, 12, Binalbagan, 2, Himamaylan, 3, La Castellana, 2, Isabela, isa, Moises Padilla, 3. 6th District, Kabankalan, 2, Kagsipalay, 2. So all in all, 72 ang mga nag-negative nga POIs. Pero ay ara Paxon Rex ginahulat subong ang provincial government may 4 pagid nga wala pagid may baluan ang resulta kung positive o kung negative sa COVID-19. Sang nun nila ginpadala ni? Kalakip ni sa una, kundi ang una-una gid nga test kin patigayon. Padala nga specimen ng kapugusan 135. 135, lakip na di ang resulta nga isa ka positive. 130 negative. Apat aksyon Rex, pala mo ang 135 na ka mga swab specimen mayara gin padala sa bahin sang RITM. Mayara gin padala sa bahin diri sang Iloilo Regional Laboratory Center. Ining apat nga ginahulat pang resulta laban-laban dito mo pa RITM Axorex amo ni nga medyo na ulo atrasar kaya RITM sa Metro Manila gini mo damo to nga mga swab test result ang ginahulat man. So maning balantayan apat ka mga test result ang ginahulat sa sabong mga tidon. Ang probinsya Action Mar nagdeklarar nga extended ang isikyo ang Bacolod wala pa pero ginasigahom naton nga amo man ang manginpormada nila. Laban-laban kay kon may declaration ang aton lang naman dire nga dapat talunsay na lang na ang pagpanghatag nila sang allowance da nga inugbakal bla sang bugas da kay ba o kabudlay katamama kumuy ay sa kabulan kag nga pinitensya ni Governor Lacson may ara aksyon Rex ang ayo manggani sa bongga aga sa bahin sang DSWD dapat magpagawa sang final kag sigurado nga kriteria dapat gid ang sigurado nga kriteria ang ilang mga kriteria hindi magilili tuhog sa kriteria to sa nasyonal ho. Si Governor Lacson nagako nga siya gani kalibog para pinsaron diya kun din kita lang isakto di. May mahatag to sang DSWD form sa barangay pag balik lain naman ang hatagan. So manakidala umani Governor Lacson dapat mayara sang klaro kag dapat isa lang kay kriteria nga dapat sundon kay pati siya gani kay na hindi man tanto maka-explicar kung ano gid ang pwede nga mabulig diri sang local government units ito nga DSWD ang gitagaan diri sa Dakota Hotel implementar sila, pero ang itanang parsentayo, mga opisyal nga pareho nila sa gobyerno.
Ang kaso nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon na Mario Heroboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ara na, permahan na sining hapon ni Gob Lacson ang extension nga 15 días, another 15 days until April 30 ning ipaidalom sa isikyo ang probinsya. Ang pamangkot dati kung ipaidalom sa isikyo ay gida problema, basta ang importante ang mga ultimong mga tawo makabaton lang tiligangon. Amo lang na tiligangon kag bisan way na sudan sa prangkang istorya. Tiligangon importante. Salita ni ka implementar ning mga amo ning kasubong sini tapos wala man lang tay support sa mga taong ang income blay nang gasalig lang sa matagadlaw. Bisan pa ganing may bulanan ka sa 2 ka semana, awot-awoto na. Ayo, may iban pang kumpanya nga daan nga wala man hatag ayuda sa ilang mga empleyado tinano. Nanong gwa sini sa ngaton sining probinsya, not only sa probinsya kundi sa kabugusan nga pungsod. Okay lang tayo magwakal nga extend kita tub April 30 pero pamangkot na anong isuporta ta sa pumuluyo. Ay, oo. Dapat ang gobyerno ta nagkapreparar na sini kung extension. Bat ang importante, tanan makabaton. Ay, oo. Do kabudlay nga sitwasyon na. Ibaloon tanay nga balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Kamusta untang sitwasyon sang palibot sang syudad kag paglibot niya sa iban nga bahin diri sa probinsya. Ibaloon tabi si Aksyon Alvin Graba kung din siya nga area sining mga inoras kay para mahisayran tate ang mga checkpoints ta sa mga areas nga malabayan sa aton sining nga patrol ang sigurado nga laka-laka na mga di pasero mga salakyan, no? Kay nasa ngaga mga 7 o'clock nga dinaguso pa ang may mga salakyan kag may mga ginagmay nga mga motorsiklo ga kwan pa ga sinala-sala pa ka pangumpra ka bakal sang dapat nga blaklon. Way pa si Aksyon Alvin Graba din siyang bahin man. Daligid lang, no? Kay way nagasabat si Aksyon Alvin Graba. Pagkaroon ta lang na siguro. Kadtuan ta na yung balita sa Aranasa. O sige, kadtuan ta na si Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex sa mayong hapon pilag observations nga nalabayan sa patrol. Particularmente ang circumferential road going sa Bacolod Silay Airport sa area sa Silay. Mga check-up points action Rex ang pila ka mga police mismo, no? Ang nagabantay man sa mga check-up points na lakipman ang pila ka mga barangay tanod nga nagapakigupod Action Rex sa pagbantay sa mga check-up points. Ubod na diri Action Rex ang pila ka mga empleyado sa City Health Office. Actually, isa sa nakalupang darasyon na Rex ang patrol. Kung malabay ka naman sa area sa Talisay, kundi may ara man sila sa tent dito, kag dito na nag-check up man sa mga kapulisan. Isa diri, isang una, para mismo ang tent marang nga gina-sprayhan Action Rex. Lokapon ka malang da nagkadto da? Sa area circumferential road kita. Circumferential? Oo, circumferential road. Dinadampi na sa may Talisay na? Yes, sa may sa may Hacienda bangga mismo sa Hacienda Bubog Action Rex. Hacienda Bubog man? Sa circumferential road ba na? Going Bubog sa Talisay na? Talisay, yes sir, Talisay. Okay. Ara Mandara, ikaduha Action Rex diri mismo. Sa una daw may going sa airport na ikaw? Subong sini-action na Rex Lapaw nakita kay padulong magita no sa area sang Silay sa Ilocos wala.
may katuan kita, no? Importante lang Okay lang kantuan mo. Sige lang, tinano to dayon. Yes, Action Rex. No? Sa area naman, sang Bacolod sila airport, sa may bangga ayon mismo, kung pasulod ikaw, sa area naman sang syudad sang Silay, may ara man check-up point nga ginapatigayon, kag ginahimo sa karon ang sa gihapon mga kapulisan sa idalom naman sang Silay City PNP. And at the same time, ang ila sining municipal na city health office. Medyo reaksyon na nagsakitan man naton nga may ara man sila tent diri ginabutangan man sa gyapon daw kay sprinkler lamla. Kag diri ginesprayhan Action Rex. Ang mga nagalabay nga mga salakyan, even ang mga tao. Subong sini ang patrol sa area kung magapasulod ikaw sa area na sang Ilopez sa karon may ara man check-up point Action Rex. And this time ang mga daw tao lang ni Action Rex sa makagwa ni karon i-check tabi single nga motor daw tao nga ano tao Action Rex sa maka kay guba ang taytay diri sa area sang Ilopez, no? Antes ka kasulod mismo sa proper sang Ilopez. Tao nga gubahaw? Oo, ang panaugan tani bala. Lukso-lukso nang da nga guba na darang taytay na da sang Ilopez na da yaman. Inang antes ka magliko to sa barangay Ilopez, guba na da? Oo, sa taytay, i-check ko ni Action Rex ha, kay manaog kita. Kag-check ang punta. O saranan ng imong pagkadapay da, parang mas mayong lugayawan mo? Oo. Ano Action Rex ang check appointment na diri dampi kag check upon kag chikaron ta sila ano gid ang pastada sa karon nga sa check up point tao lang ang makalabay, hindi makalabay ang salakyan. Oo, hindi makalabay ang salakyan. Yung mga motorya? Checkpoint. Ang mga motorya? Ang mga motor. Ma'am, live ka sa buong sa Action Radio. Ma'am, anong plastada nga hindi makalabay ang mga salakyan diri? Mga guba subong ang taytay diri, halin diri sa imbang pagadto sa Kapitan Ramon taytay. Ilopez nga taytay. Ilopez nga taytay. Pero lagi sarado taning taytay sa Ilopez. Guba subong ang taytay sang Ilopez. Actually, guba ang taytay sang Ilopez. Anong plastada na guba o kung ginakayo? Ma'am, ano lang? Sige. Wala kita sa may nakita diri ma'am nga guba. Ano ni basi gina-repair guro? Sige ginto doan ta ka Action Rex no. Ano nga klase sang pagkaguba na? Ti anong ginasakyan tagali sa mga tao da? Ano ma'am? Amo ni siya ang may guba nga ang steel bridge. Ang ini nga steel bridge gabok na. Tapos ano? Ang sa dalom didto may bilang may jutay nga nak-crack didto. Tiin bawal maagyan subong ang taytay. Bawal sa kulang na? Subong. Kano lang ni ma'am? February 24. February 24. February 24, Action Rex. Di wala na da sang makasulod na? Wala na sa makagwa? Wala na sa may makasulod eh. Motorsiklo? Hindi, bawal man. Tao lang, kag ang bike. Tao lang? Kag ang nagabike lang. Ang nagabike? Oo. Tao lang, Action Rex, kag ang nagabike. Ano ina man? Oo. Anong plastada? February 24. Na tabo ang ining naggaway naging pagyan. Kay naguba. Kadugay-dugay na nadagali nga nagkalaguba na nga way pa naging kayo na. Sino na mapakayo sinasang taytay ngina? Check ta no sino nga pakayo. Kay ang ginapamangkutan ni Action Rex, ang mga official ka ba sa barangay ma'am? Ikaw si kagawad. Kagawad. Kagawad ka diri sa Barangay Ilopez. Sino nagapakayo diri sa sinin nga taytay ma'am? Nakaistorya ako sa isa ka city official ng binambala niya ko nga nag-session sila last March 3. Kung sila guba to sa Feb 24, pagka March 3, in-include nila sa ila agenda sa regular session ang repair sang old bridge. Kaya may ongoing project na yung new bridge mo. Para siya ang new bridge. Galing na pending ang construction sang new bridge kay tungod sang COVID. Kaya ang mga workers nag-quarantine man. Nag-observe man sila, nag-quarantine. So, wala sila nagsigi-obra.
kay wala man mga means of transportation. Di lang mga materials, hindi man available. So sa karon ma'am pending ang ining obra diri sa karon gid stop ani for the Ang meantime. pending nga obra, ang para sa new will be constructed na bridge. Bag-o. Ang iniyang old bridge, wala pa niya matandog. Wala pa niya bali na sugdan ang repair. Pero according sa akong source sa nga isa ka city official sa Silay, na kaobra na sila resolution nga para ma-allocate budget for the repair of the old bridge. Pero wala pa natalana kung kasan-o. Na namangkot ko dayon ipagambal niya nga nakapasa sila ng proposal for the repair. Namangkot ko din kung saan yan masugod ang construction. Then they told me nga nang after the passing of the resolution, a month after ang sugod sa construction, which is supposedly April 3. Kay March 3 ang session mo. Siguro, I don't know kung anong reason doon nga na pending tanan. Maybe because sa ako, ginangat ng mga city officials, kag barangay officials, sa ining quarantine naton, kag sa pagsugpo sa COVID, hindi maglapta. Anong binasakyan sa mga tao daw maguluwa? Anong mga salakyan sa tao daw nga nagaguluwa? Anong mga salakyan lang di sa mga tao nga nagaguluwa, ma'am? Going sa Ilopez kag Pagwa. Actually, kung may mga private vehicle nga gusto yung magbakal bulong or mga basic needs, gaagi sila sa Hacienda, hindi sila kamot San Diego. Gaagi sila ng Purok Sampaguita, then maliko sila sa Bag-o nga dalan, nga gina-construct ba lang ng connecting Silay City to Sarabian, Victoria. Amo siya subong national project bala nga may nang concrete ang dalan. So dito gid maagi. Kumbaga sugpo ni siya sa circumferential road mo from Bacolod. So from Purok Sampaguita, may dalagyan nga maagi ka sa gina-construct subong nga dalan. Hindi pa totally 100% ang construction, hindi pa completed ang construction. So may part na nga tibukon nang hindi pa mayong dalan, pero may part na nga simintado na, especially ang Taytay. Ang bridge, okay ng bridge. Kay naobra na ang bridge. Duwakit bridge ang nabra. By the way, anong pangalan sa bridge nga ni nagawa? Malisbog Bridge. Action Rex, Malisbog Bridge. Amo ni ang bridge nga steel bridge sang una makabig mo steel bridge ni no. Galing kay ang iya sa yung dalan ginsiminto lang. Oo. Amo ning nagubas dalong. Damo-damong na piktuhan da Action Alvin eh. Ano na ganit panawag sir? Oo. Subong ya Action Rex may gahimo man sila sa Bag-o. Amo ni ma'am ginamin mo Bag-o nga bridge nga. Daan ang Bag-o. Amo nang ginatudlo niya nga mga gina-construct niya subong ang Bag-o pero kuan pa lang ni Action Rex ng mga kahoy pa lang ni daw. Hindi mo na magyan gapon sa mga motor da. Ay hindi po gid hindi pa gid mano na lang nadaslan. Ako na mo dito na sila guro gagi sa ginambalya ginalibutan dito. Oo, kuno mo mga tao dito ginalibot sa piyak. Ikaw na lang dang nagagi daw. Sa ambal kung Purok Sampaguita going to the gina-construct ng subong nga dalan. Nag-connecting Bacolod sila sa Sarabian, Victoria. Oo, pero ano nga barangay agyan nila kung maghalin diri? Ilopez lang gyapon. Ilopez lang gyapon. Bali naglibot sila. Hindi man gid layo. Hindi man layo. Ara lang nalapit lang na. Siya compared sa nanligat sang wala pa naging open. Galibot gid kami barangay Hawayan kag barangay Tansa of PB Magalona. Wala kami nagalabay. Kagawad ano ganing ngalan sa Kagawad? Okay lang. Si Kagawad Midel. Kagawad Midel. No first name ni Kagawad Midel? First name mo gani ba? Carmel. Ha? Kagawad Carmela Midel. Kagawad Carmela Midel. Nga daway na di live ya sa ako niya, oh? Ay, nabili nato nga kon ang nabilin mo hindi mo pagibilin basta ara ka sa gira dalo mo gid na tingala kung way ko kita kay Kagawad Midel kay gwapa si siya no. Oo gani ang pamangkot dira ang dalan hindi kay ang itsura niya. Ang dalan no. Yung home ka mo anay kay balugid ko ga ulugtas ang ibanding nga naga padala mensahe sa ako no ga ugtas gid sang batunay sang bugaso. Gani man ba kagang kuan ang
kuna mo dito nagagit na sa may lakturan to? Laktura na agi Action Rex sa may isang pagita. Bali ikaw ang nagtalang. Daligi lang kay nautod si Action Alvin Graba. Nautod siya guro Action Nelmar. Dali lang nga kay balikan ta lang si Action Alvin Graba sang iya sining report direkta sa Barangay Ilopez. Action Alvin? Wala pa. Dali lang, no? Ang mga komento ninyo, pagkaronan ko lang na. Relax lang. Tagipusoon ninyo. Action Alvin? Yes, Action Rex, no? At least ang sitwasyon di, kung makasulod ikaw sa area sang Ilopez, magi ikaw sa area hambal ni Kagawad, sa may Purok Sampagita, pero... Da ka na magi sa construction sang dalan? Yes, sir, no? Maagi-kagid sa construction. Kung nalin ka sa Silay proper, masulod ka na sa Ilopez, hindi ka na magrekta-rekta, liko ka na sa may dalan nga gina-construct going to Victorias, tapos may bangga na dang lakturan, amo na? Oo. Amo man to ang isa sa mga ginhambal ni Kagawad Action Rex. Anyway, try naton para makita mo sitwasyon, ha. Away lang nato nabutangan pangalan Action Rex. Amo ni ang sitwasyon diri sa area sang sa Taytay mismo sang barangay Ilopez Action Rex, no? Try tanin siya. Ari na. Okay. Aran Action Rex, no? Makita na natin ang sitwasyon diri para makita mo man ang ining steel bridge within sa area sang sa may Taytay ayon, no, sa mga sang Lopez, no. Ano nang construction na iyan ang DPWH kun iyan ang lokal lang na dang Taytay ngina? Ang ining construction ni ma'am iyan sa DPWH, ma'am, o iyan isang local. Yasang DP, no? Yasang DP Action Rex. Tiway na nila ginsako na da kaya mo na dang pinaka-access road sang tanan nga Pumuluyo. Ano pa na dang iba nga apektado da? Halin sa Barangay Ilopez. Oo, ang mga truck diri ginayaga agi Action Rex. Kaya anong mga apektadong mga lugar da? Ate, apektado ni karon magkutunta kano mga apektado. Sa mga apektado nga mga lugar. Oh, nakita na ni pakita na karon sir. Ano nga barangay what? Barangay Ilopez. Kapitan Ramon kag Ilopez. Barangay Kapitan Ramon kag Ilopez. Kapitan Ramon kag Barangay Patag. Barangay Patag. Patag pagigalita managaligagi. Oo. So tatlo ka barangay apektado. Oo. So Ari Action Rex kunti amo ni ang steel bridge. Ang steel bridge Action Rex makita mo portion pa lang ni ayo makitaan mo diri sa atin nga Facebook live. Hindi sa may poste ni layo pa na gali layo pa na sa Barangay Ilopez na. Oo, antes ka kalabot sa Ilopez. Amo ni ang layo pa na kay ara lang na iya sa may ano nga sinda na dagane? Ano nga sinda diri nabilong sir? Hacienda Malisbog 4. Malisbog Malisbog 4. Oo. Hacienda Malisbog 4. Kita mo sa ating Facebook live Action Rex. Oo. Ngamaning guba sa ang litik bala nga steel bridge sa may approach sa dalom as alleged sunod diri kay Kagawad kuan man guba man, no. That is why naghimo sila sang panibag-o naman nga bridge. Ari Action Rex ang sugod pa lamang, no. Kitaan mo skeleton pa lang ni. Wala pa na. Oo, skeleton pa lang ni. Way pa gani na magano-ano na. Way pa bisan tikling na do hindi kagida. Hindi wala pa butang-butangan pa lang na drawing da. Skeleton pa lang ni. Actually, ang lubi pa gani para makapasal sila dire. Sa Arikita, sa babaw sang Taytay. And sa Dalom Sini, may isa pa. Amo ni ang ginbutangan Action Rex, no, sa mga yasang lubi para makatindog ang pila makapasa dabi. Sa silbing footing ni si halimbawa sang Taytay. Pero ang mga Country Action Rex, may mga semento man diri, pero amo lang ni semento para lang niya ilubong lang bala silbing nga footing ni siguro Action Rex nga pagahimuon. So amo ni ang pinaka sitwasyon na diri, no. Amo ni ang footing nga ginahimo. Gina-construct ni siya sir gyapa ini ano ni bali DPWH na tong gahimo so. DPWH na sa
Amo sa buong preparation nila nga pilote para nga magbuhos sila diyo. Pilote, Action Rex, preparation isa para sa pilote. Kung magbuhos sila, Amo nang ila itanom ibugsok para nga buhusan nila pa saka. Oo. Sir, bali ang mga tao diri sir, ang kalabanan diri sir, mga tao in caso emergency, hindi na giniya pwede magyan. Actually, may alternative road kami dara sa dalong nga ginhimo o nga kung may mga private ka salakyan nga makaya man lang pagtabok sa suba dira ga shortcut mag-agi. Busi ganoon matabok ka gid sa suba kung kaso. Itaon na din siya sa downstream pong bridge. Oo. Ara na may ginhimo sa ang ato nga mayor nga para alternative sa mga tao nga kung gusto gadali dara lang mga agi hindi na to maglibot sa may sampagita nga sa ginahimo sa access road nga sa Conferential Road para kay mas layo dari mas madali lang mas dali pa din, no? Oo. Galing kay Tish kung kaya sang imo salakyan niya, pwede gid. Pero kung auto hindi pwede. Hindi pwede auto. Mga pick up ya. Pick up ya pwede gid. Basta mga taas ang wheel. Sa mga truck ya di karga ya dirgagi. Dira nagagi subong ang mga tinwheelers nga kaya man ang ilang mga ginakarga nga mga balas bato o etc. da nga mga tubo gagi man da. Apektado bang kamo sir? Yes, siyempre, apektado kaya everyday ga-agi ang akong truck nga mga gakarga man balas bato. Aga-agi man diti subong da nag-agi kisa galibot pa kami sa wala pa da nakahimo ng alternative road. Galibot din kami Central Hawaiian kaya akong mga dump truck na ni gusto ko balas bato man. Di ako na apektado gigan ako. So pati dari man ko nga kagawad sa Ilocos. Ikaw si Kagawad Inong. Kagawad Inong Joseph Inong. Si Kagawad Joseph Inong. Si Kagawad Joseph Inong daw na-interview ko naman sa una no sa Action Radio tong Teroy sa riding in tandem mo ako to. Action Rex si Kagawad Joseph Inong no. Naka-interview natin ni sa iya and of course amaning sitwasyon diri apektado man kalining kakilala ko ni tiyang iya sini nga tarak-tarak kundi niya ginapaagi ni. Sa diin? Libot? Libot ko na siya. Libot Libot ka sa din? Dito sa ginagyan eh. Hindi sa piyak? Tiyak na bugirahan. Kadamo, gitsang lusutan mo, Action Alvin na. Si Kagawad pa yung ino. Sige. Action na Rex, maning sitwasyon diri sa area sang Taytay, no? Along Taytay sang E. Lopez, siyudad sang Silay. Binaksyon na ni Kiraw ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:17 na. Matapos ang balita ni Action Alvin, kantuan tanay si Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. SP ginaprubahan ang Memorandum of Agreement o MOA angot sa pagtukod sang 20 milyones pesos nga balor sang BioLab para sa COVID-19 testing. Yari ang kaundan sang report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex gin na aprobahan unanimously sang sangguniang panglungsod diri sa may siyudad sa Bacolod ining Memorandum of Agreement akon na MOA ang utani sa gidatuso nga proposal nga 20 million pesos nga balor sang BioLab no para sa COVID-19 testing. Ini siyang ipahamtang sa may Corazon Doctrina, Montelibano Memorial Regional Hospital. So sunod rin kay Mayor Bing Lonaldia siyang pagpakigangot dito sa may Iloilo sa dinahamtang ang first no nga BioLab nga makakandak sa COVID-19 testing amo ni siyang Western Visayas Medical Center. Sunod sa Action Rex at least 100 lang ka test results ang ila sinig nga makapagwa sisak adlaw or daily Action Rex. Sunod diri sa alkalde nga kung matapos ang BioLab diri sa CLMMRH sa sulod sang 45 to 60 days ini ang gidapaabot nga makakandak sang 200
tubtob 400 katesta daily action Rex. So kay Mayor Bing, iya diniging klaro nga hindi lang Bacolod City ang maka-avail sang sining biolabs payon nga ma-realize na ang ini nga proyekto kundi ang bugos nga Negros Occidental lakip man ang Negros Oriental kung kinahanglanon nga magpadala diri sa nasining nga mga specimen kag may baluan kung bala positibo o kung negatibo ang isa ka persona sa COVID-19. Sunod diri sa alkalde, isa sa mayor nga aspeto sa pagpag-away kontra COVID-19 amo nga dapat may balan action Rex sa kalugar kung pilagid bala ang positibo sa masakit rason nga nag-invest ang syudad sa Bacolod sining 20 million pesos dako ang kantidad sunod sa alkalde pero dako man ang bulig para sa mga pumuluyo. Aling palihag ni Mayor Bing Leonadia. Salamat sa kay Vice Mayor kag sa aton mga konsehalis. Gin-approve na nila ang MOA between Bacolod City and the regional hospital, no, nga maging sitos sang aton nga biolab. Okay. One of the major aspects of this fight against COVID is for us to determine bala kung pila kabilog ang not only PUIs but pila kabilog ang positive or negative. Now, sa lakat sang panahon, tanan kita diri sa Western Visayas nagadepende sa lab nga dito na locate sa Iloilo. So he said if that is operational, ang target sina is to be able to accommodate mga 200 to 400 a day. So dako na nakatama nga bagay sa aton. At a time like this, in a situation like this, that is what we need. Kita na nun. That's why we're spending a big amount of money for this. Action Rex sa posible extension sang enhanced community quarantine diri sa mga syudad sa Bacolod wala pa sang formal nga bando o kon executive order nga ginpagwa ang alkalde sang syudad sang Bacolod pero sa pagpakigangot diri naton sa City Health Office ang bala ni Dr. Grace Tan may mga swab test pa siyang ginahulat Action Rex dito sa may Iloilo ang resulta sang may mga exposure sa COVID-19 patient kag hindi pa siya makapalayag kun bala kinanglan i-extend ang ECQ diri sa mga syudad sa Bacolod. Pero kung basehan naton ang mga previous statement ni Mayor Bing Leonadia, sunod sa yaluyag sini nga i-synchronize ang mga plano sang provincial government sang Negros Occidental kag ang LGU diri sa may. Wala man tagyapon may mo kung naka 15 days extension ang probinsya Actiondale. Correct Action Rex, especially nga diri ang Bacolod City amo ni ang sentro sang negosyo, sentro sa mga commercial establishment kag amo ni Action Rex City depende ni sa alkalde kan bala sundo niya pero most likely maprubahan hini Action Rex ang extension pero hulton ta lang ang formal nga announcement ni Mayor Bing regarding sa posible extension sang ECQ diri man sa may syudad sang Bacolod. Update sa balita gikan sa Bacolod City Government Center ang Action New Action Day sa una sa balita ng sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:22. Salamat gid Action Dale Salazar. Matapos ang balita ni Action Dale, kadtuan ta si Action Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ba naging sunog ang puloy-an ho upod ang asawa kay naakig nga wala ginatagan kwarta nga release sa halin sa 4-piece. Ay na, naman na muna ning kinagual, magsali ka pa imuya ka. Ay, huong klase ka ba na ka? Yari ang kaunan sa report ni Action Brian Morden. Action Brian. Rex, naka-agom sang second degree yung pasok ang asawa matapos sunugon sang bug nga bana ang ila sinipuloy-an nga yara siya sa sulod mismo sang ila puloy-an Action Rex pailang kay ni siya ang nakatibawas pa ang nakagwa pa kag nakapalagyo na ganon tag ining insidente kahapon sang aga diraya sa area Action Rex sang Bayog-Bayog, Sitio Bayog-Bayog, Barangay Bulata, Kawayan, Negros Occidental. Ang biktima diri amo si Angelina Cabalida, 58 anyos, kag ang iya siling bana nga mong suspitsado amo si Leo Digario Cabalida, 60 anyos, senior citizen na.
So, direct kay Police Major nga mo ya si Luel Garinganao, hubog ang mana nga pagpangakig pagkatapos ginsaradaan niya ang tuloyan action rex gitrangkahan niyang bertahan kag sinunog niya. May lang kayang asawa nakasaka sa bangko kag nabuksan niyang atop sila siniployan kag didto siya nagkaagi action rex. Pero ang tuloyan nila na ugdaw gid inisang klayo. Ang isa pa gid nga napilasan among ilang sini nga tupad mga kon paingon nga mo si J.R. Bernardo, 50 anyos. Sa diin ni si J.R. luyag lang kunta ni Action Rex nga mag-pacify o kung magtambag sa ila sini kinagamo, linabo niya kag naigo gid ni sa likod sa baga to da. Kag nalabuan niya maning nasambit niya nga suspect. Klase ka tao, no? Hubog abi. So, sa pagpangusisa ni Garinganao, ining banda na akig, kay nangayo siya kwarta sa asawa, wala ginhatagan. Kay pagkabalo niya nga mag-googling release ni sa Purpose Action Rex, nagapangayo, ini siya, tiway nahatagan, kay ang asawa, masunaho na importante, nangakig siya kagamuni nga nagpahubog kaginsunog ang puriyan. Kag hindi lang nagli subong na tabo Action Rex, nagliga nga tuwing sinunog niya maning iyaman nga, balay, sa amo man nga rason. Kaya ambal ni Sir Garinganao, istorya kami ba naman si Namo sa kwartay ng patukod balay. Aring palayag ni Garinganao. Nung sinapalay ka na paglabo sa isa ka tao, regarding sa purpose, no? Kaya nag-release by, nag-ligat na mga ilag daw ang perfectong kwarta para sa mga beneficiaryo. So may gamay guro nga misking ng ng decrease na mga tawa. Hindi na makain naman natin mga suspect na hindi ko tayo pumugwari. Para katawa sa tulog. So mukhawayo pala, hindi natin nga biktima nga asawa yan nakapalagin. Paano sa sir nakapalagin, sir? So ginuba niya ang buwan ang atop, no? Ang atop ng mga balay. Just pagkaling po bangko. So, yung babae, nakagadinig niya. Pagka may gamay na nga tulong sa posisyon ng alawa. Action Rex ang porson sa palayan ni Police Major Garinganao, sang Kawayan, PNP. Ang asawa, Action Rex, sa ospital, sulok kay Garinganao, daw ginahuna-huna niya pa kung magpasaka sa kaso. Pero ining ginlabo niya nga si JR naman tupad balay niya, residido gid niya magpasaka sang kaso. In fact, sinigaga may plano na to nga i-inquest ini batok iya sa nasambit nga suspect ka. Ang suspetsado na pilasan pero gamay gid man lang ara sa buong priso na sa custodial facility sa Kawayan, PNP. Ilang balita gikan sa Nokpo, Action Brian Morden nag-report po na sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:27. Dagang salamat, Aksyon na Brian Morden. Salamat skid sa report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Malakay Finance Corporation anayho para sa nagakinanglan house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan. Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, Tabuklang, San Pure Gold, Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dara sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, Tabuklang, San Pure Gold, Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation.
Mayo lang nga pag-monitor kay Rolando Serion Porsadela. Okay, gid na ang ECQ extended para masigurado gid nga safe ta tanan. Pero tani, matagaan tanan na pumuluyo. Nga gakinanglan ayuda. Amo gid ang dapat na. Sa kay Aaron Lavaro, may lang nga pag-monitor Aaron. Kay Angie Mayuno, may lang nga pag-monitor sa pamilya Mayuno, Oxiana kag Sabanal na lakip na sa Golmatiko dira sa Yanson 2 nga pamati. Ayos RG Mayuno. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang nga pag-monitor sa Malaka family kag Labadia family sang Purok Greenfield, Barangay Tangob, no? Kay Tuto Roberto Carlos Albuena, may lang nga pag-monitor. Thank you so much, Gid. Kag kay Aiko Takatsi, Action Rex, tani kung ma-extend mabuligan sa mga manggaranon da, kagasindero da sa aton, kay daw damo manda may mga waward. Kaluoy man ang mga imol sa Negros, mugani man. Tigaling kay, depende man na sila. Sila na kay balo sa manggad nila. Alin sa kay Sir Emmanuel sa Lacson Senior, sila nga dapat kooperar ang tanan sa extension sang ECQ. Mas budlayan tatanan kung alang gid alanganon gid ayos. Kay Ipi Lacson kaso mga 45 days pa matapos, mugani man. Kay Pading Pari Binji Felisario dala sa Manila, may lang pag-monitor paring Binji Felisario, no? Kay Lovely Luck, amugid pilian gid aw parihas man lang apektado sang COVID-19 ang mga buaya nga barangay, maluoy man kamo, hindi ninyo pagsuluhang grasya para makaabot man sa mga pigado kag mga naggurotom nga mga tao. Amo gid Lovely Luck. Darwin Taiko, ang barangay actually kung isip-isipon tang budget sang barangay di ginakasarang niya sa mga pumuluyo ya. Ubuso nilang budget na nung gwa sinaman ang sobra sa budget nila kag pwede i-realign, pwede gid ma-realign ang bulig sang banwa o kun syudad amo pagid nang ginapangita kun may yara bulig, no? Darwin Taiko, balas bato kag may bato man Pinilian hatag bugas ring ni Darwin Taiko. Kay Diggs Morino, Action Rex, paniaga ta, pamatigid kami din ni Lula Sinta sa imo sa sitio Kalubihan, Isabela. Kay Heaven, Alin Camatso, may lang pag-monitor, no? Sherwin, may lang pag-monitor, Sherwin Bernardes. Kag Carla Grace Montaño Garcia. Okay. Kay Junel Cabardo. Kay Junel Cabardo. Lihog lang ko sang mga barangay nga kurakot, sir. Panukoy ni sir. Kag araw, Barangay Vista Alegre, sir. Ariyo, salin sa kay Jonel Cabardo. Kaya ang COVID ginatinder, pero ang kupit sa barangay galinapta. Sir, tagain nyo man time ang ga-comment kay Damo Nagid Buaya nga barangay. Ayo, halin sa kay Jonel Cabardo. Kay Raquel Dimaala, Anthony Amparo, may lang pag-monitor. Nga ang iban nga barangay ginapangita nilang voters ID kag ang mga garent hindi nila pagtagaan goods insakto, sir, gutom ng tao nasakupan nila daway naman ang voters ID kag ang nagarenta daw wala naman ang ginapangayuan. Alin para sadtong nagliligad nga mga inadlaw nga problema gina ang gapangita voters ID kag ang garent amo nang nami pang dapalon kag panilagan. Amo na iya. Kay way na naginapangitaan ID. Voters ID. Gutom na iya. Voters ID pang ginapangita. Anon mo voters ID? Lantawang ko di kagabuto. Way naman requirements nga muna.
Ay, oo. Sa kay Richard Villa, may lang pag-monitor. Ernesto Pondales, may lang pamati. No? Kay Rodney General, Action Rex, wala gid kami nakabaton 13-month, nag-extension na ang enhanced quarantine. Ang company namon daw wala ga follow-up sang camp. Ano ni siya sang camp nga para tani sa mga empleyado nila? Rodney General, no? Jocelyn Kalamaan sa kay Corey Bidaha may lang pag-monitor kag Jonel. Okay, nabasa to nin kay Jonel. Sige, daligid lang mga kaksyon ha. Nung balik ta dugay-dugay parang bisan tanan mahisairan tabla kay Bibi Biligorio dira sa Bibi Biligorio Gregorio Yolo dira sa Don Salvador Benedicto. May lang pag-monitora pamilya Gregorio sa DSB, pamilya Yolo kag pamilya Nicoyco kag sa duha ko ka bata nga si Happy Kiyo kag si Shai. Ayos, dagang salamat gid Bibi Biligorio, no? Din pagiding ibanding para matapos-tapos ta kay Raymond Ligaspi Pinida. May lang pag-monitor Raymond Ligaspi Pinida, no? Kay bisyong aton sining communications, no? Okay. Sobra ka loaded ka tama mo. Rafael Libran, may lang pag-monitor dira sa siyudad sang Kabangkalan. Ayos, sige, daligid lang. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman
kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:45. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad. Mayo lang nga pag-monitor dira sa likod sang BCPO. Sanday Madam Cheryl Xiao, munina nay bibing, tisi tiray, kag sa ihado mo kay Kid. Ga-monitor ginamonitor nila ang SAC. Sa SAC, ayos. Kay sa Binalbagan sa Crossing Bago, mga Hiraldino family kag sa San Teodoro Arroyo family. Ayos. Sige, daligid lang kay kadtuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Iloy nga nagahigda upod ang iyang bata o ginlutang kay nasang kagahon sa sulod sang ila sining puluyan o kung sang iya sining puluyan sa Barangay Vista Alegre. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Ay, kaginot. Dito ko na, ay kabulutong, liki kaginot pagaliya. Ginot? Grabe ang ginot sumong. Ang ginang problema, ginang ginot. Exister kitang korisma. Gani, no? Korisma. Okay lang ni Tani kung bastante lang bla. Oo, korisma. Bastante ka sa minano pagkaon. pang ginot ni basta-bastante lang unod ka bulsa taway gini problema mo. Amo ginatani aksures kaling iti dugangan sang bulsa mo nga nagadulo. Bodo manok ba nga pula. Gadulong bulsa. Gadulo ang bulsa, init pa. Ay abaw. Way ka pabi ka kalanon? Tiyan mo ginang pinakamabudlay ni. Budlay ang ginot niya masarangan pa na prong gutom hindi na gidiya masarangan. Way swerte pa si ikaran amok na sang tao ang gutom magsurex, no? Amo na dapat gid kung may extension, may extension man ang bulig kag wala na ni pili ay kung may extension. Awa na ni pili ay dapat. Ang kutob lang sang hatagan ang hindi magbaton, okay lang na. Oo, pasalamati ang hindi magbaton. Kapag sila sila hatagan ito na isipan. Oo, amo na bala. Kaling sa prangkang istorya, pilagid ang mahatag sa 15 días man. Gani, managsurex. 2 kilo, 3 kilo, 5 kilo, 7 kilo. Hindi na masuportahan sa barangay kada adlaw mga tag bulig. Budlay ang surex. Nano nga daw galibog man ang ulo ko sning ka
Oh, huugid. Hindi ka magpalibog. Kaya Pati si Presidente Duterte, hindi din ako makuha ni kwarta. Nante. Sa Busiya mismo na. kabatsyag na siya. Kundi sa makuha kwarta. Primero to, gambal siya nga okay lang. Subong ga pinitin siya naman siya. Si Subong, batsyagan niya gid Gorax Rex kung ano Batsyagan kabutlay. Isa ka bulan nga why income ang tao, din ka na mangita man. Gani man, kung O ang tao income ang ka... tao, may 5 sentimos nga gaduling-duling, di ka income ng tao, sa kabulan na makon mo na. Oo. Di may kabataan ka, 4, 5, o 3 na lang kabata mo na, kung 2 lang, mag-aab ka na kung way ka palangitanan, kag way ka bastante nga, pundo. Laban mabatsyag ka gid. Tipo kung mga kantong yun hindi niya kabatsyag ya. But lang. Mga sapantabi, mga perya, mga pilito, hindi niya kabatsyag ya. Subong batsyagan, gina nila nga duwa. Ngaw? Tigayawan sila ka pa ng gilot. Ang hindi nila kabatsyag, guro sa parejon, kasi kumarita, Ronelyn Solinap. Ate, sa Carlota. Subong sinitiga problema, manasay may mga tao to sa dintong area to. Oo. Pero kung sige man lang dako to sang pabo to na, okay lang na. Di daw tuwag ito pang Disyembre ito ya. Oo, gani. Gadulong na to sa ate, okay lang na guro kada semana may ato sa ginadulong dito, pero tema ako muna mag-isa ka bulan, no? Talin-talin na to eh. Talin-talin. Ayo. Ang Negros Occidental, piho na niyang extended yung isikyo. Ang Bacolod? Ang Bacolod, way pa, galutaw pa sa sabaw. Way pa Negros sigurado kung matikler man si Mayor. Ambot ko na nung plano ya sang syudad ta. Diba si kung maupon naman na sila guro sa Gano, isang probinsya? Di laban eh. Hindi man na pwedeng, depende sila kung anong assessment sila sa ato sa Bacolod mas mayo, gani nga, dapat may plan A, plan B na tablay ng may plangitan-an man ang halos kalabanan. Kasi sigurado ko kung mag-extend ito ay swerte, may extend man yung bulig sa atong syudad. Extend sa mga barangay ta. Gambal man lang silang bastante man, bastante. Tag 2 ka kilo, 2 ka kilo, isa lang nakagabi iya. Isa lang nakadlaw. Isa lang nakadlaw. Oo, pamahaw, panyaga, panyapon, wala na. Ang alang na sila, hindi man niyapon, hindi lang pamahaw daw kung manyaga. Manang kung mga 2 ka mo, kaya ang 2 kilo, guro malambutan na 3 ka adlaw. Pero kung sa balay, taga-anom ka mo, kulang gid. Kulang na. Sa nakapagluto, kulang sang 2 kilo. Amo na nga daw, hindi ko maintindihan ng sitwasyon subong. Wag kita na Mimo Axorex, mga muyo na natani. Nga muyo tani. Mana Santa pangadano, Miyerkules Santo, ti buwas Webes. Oo. Why na ta bibibi, no? Why na eh? Why na ta bibibi. Nga, gusto mo pa? Pamalandong ka Miyerkules Santo na subong. Mamalandong ta buwas. Buwas kali may drama kami ha. Oo, lumalipat. Kag saga mayara pa until 7 o'clock. May program pa. After sina, drama na kami. Tubto Biyernes Santo. Last 12 kami hasta. Sang tubong udto. Pagkapon, ma-sign off kami. Tubto Sabado. Balik na kami Domingo. Sa Domingo na ta. Domingo naman masalyada kita sa Pagutumay. Magkapaway man si Action Jomare. Laban magkapaway ni sama kuan ni sama mangita-kita sang iyang timu-timuon. Mati ko mapataltal siya Asya? Oo. Basi ko nang magtaltal sa iya, una pataltal. Hindi masarangan ni lansangan. Ano na tika-tika di sa ako na mapataltal. Oo, mapataltal siguro ay. Buot sa silingon niya daw mga kanto, mga mayo pang buhay niya, nga ito di ba makapitik-pitik kay Axorex B. Okay huwag yung problema na. Muna ginagawa tika-tika ito si mo. Sabi mo, ano ba tika-tika? Yawan naman ibanda. Karoon lang, Jom Jom, tapos program. Ilan tala si Axorex. Magwa sa
Mahaklo na sa sang Ayo, gid. Tinano ning Iloy ni? At yung Iloy, Action Rex daw, so far so good kay Okay Waging man naman sa siya. sang pilas ginga dalom. Magluwas sa butkon yun ng igo, sang lothang. Ano ni nagtalang ning pagtero ni? Talang imo nga Pungod ni? ang istoryas ni si Mirna Arisgado mo sa biktima sa pagluthang. Oo. Maigo ni siya sa Baga Action Rex kag ara sa mong ginabulon nila sa may Corazon Occidental Monterribano Memorial Regional Hospital. Actually, ang tanaw diri ni Police Lieutenant Florentino Albalayan, ang hepe sa station number 7, kung siya din nga tinatabo ini sa Araw Relocation, Barangay Vista Alegre. Ang lantaw nila sinibasikon daw medyo pasalba kag pamahog lang guro Action Rex, pero ti kay ang ining Iloy nga si Mirna Arisgado kaya sa kagahom nakabati lupok, tinagtindog siya ti timing pagtindog yan naglupok liwat. Ang buto nga na iguan ni siya sa butkon. Now ang report Action Rex nga actually ang recovery sang pulis naton pito ka bala sang pito ka basiyo sang 9mm kag duha ka bala sang 9mm. Now gina-reconcile sang pulis naton karon ka may unconfirmed report karabaton si Police Lieutenant Florentino Arbalayan ang hepe sa station number 7 gina-verify pa nila ini. Naining balay-bala sang biktima nga si Mirna Arisgado. May report karamaton ang police naton again, unconfirmed report ini gina-verify pa ni Police Lieutenant Florentino Abalayan. Kado involved ini sa mga illegal activities, no? Ining balay dira nga ginistara ni Mirna Arisgado. So di sigurado si Abalayan kung ang tuyo si Mirna Arisgado giman kay akorde kay Abalayan daw ay kontrata si Mirna Arisgado sila nga lugar mo. Pero ang isa na diskinatanon nato kasama tabo ang aksidente kinasang aga nga paglutang sang puluyan ni Mirna Arisgado wala dira ang bana sang sinibiktima. No, so gina-verify nila ini kung bala ang ginapangita kag ang bot kung tani nga palokpan ang bana ni Mirna Arisgado. Kay may amo na bala may mga report, unconfirmed report ng police kado involvado ini sa illegal activities. Involved sa mga reported kinawatay, no? So hindi sigurado si Abalayan kung si Mirna Arisgado o ba siyang banaya mo ang ginapangita sa mga persona o sa sining persona nga nagparaklot ang kainasang kagahon sa balay dira ni Mirna Arisgado nga katulog ini upo sa bata at mo gitay may pagtindog ya naglupok liwat kag dito na igo ini siya sang bala sang 9mm. Pistol nga ni-recover man aktually sa aton sa kapulisan ang mga basiyo kag bala sini. Samtang magkakatulog ining aton biktima, so nakabati ini sila sa may nagladapok sa Ilaatop. So pag nagapok gusto kami sa nila magtindog, pero nakabati sila sa lutok, so mutong wala sila magtindog. At sunod-sunod ng lupok, nagtindog ining Iloy, sabi ka maglanda, simintana mo maigo siya sa bagyan niya. So posible sila nung lantaw nyo, hindi siyang target, ano man? May unconfirmed reports kita na ang ining family medyo nag-engage man sa illegal activities pero sa masiling ko na unconfirmed, i-verify ko na ito na true. So aside from that, medyo mga madasig man kuno sa kamot pero sa masiling ko unconfirmed yun eh. So mas isa rin sa mga kitunaan kung may kasi aton justisado. And justisado. Ang posible sa hindi target ang ining babae ni? Posible hindi yan target kay hindi man ang konsentro sa niya kwan. Naigo lang niya sa pagpalupok niya. So posible sir may tao sa tali na tironda? May posibilidad kay ang niya target isa malang kabalay. So kung iti concern siguro basi kung bilog ka pamilya basi isya konforme. Okay. Pero asto sa kung sino ang ginasuspitsuhan, either ang ining biktima o kung basi may upod pa ning biktima ni, amo pa na subuang in-establish sir? Oo, kung pala ining ato na ikuan, kung pala amo ini ang iyapit target, pero sa subong hindi pa naman ma-establish, kung pala siya gikenti na copy sa iya, wala man siya sa kontra, sa kira sa iya lugar. May ba? Action Rex si Police Lieutenant Florentino Arbalayan ng hepe sang station
number 7. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Mamuno nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric sa iluan tanay balita gikan sa syudad Sangkadis upod kay Aksyon Roger Gutib. Ibaloon tabing sitwasyon dito sa syudad Sangkadis angot sa pagpaidalom sang isikyo kag iban pang mabalita. Yari ang report ni Aksyon Roger Gutib. Aksyon Roger. Action Rex, naghagan-hagan na gidman ang nagbayular sa sining curfew nga ginabantayan sa kapulisan tag sa kagabi. Diri sa siyudad sa Cadiz, 3 na lamang ang nakaladakpan kagabi samtang nagapatrolya ang mga katapusang kapulisan. Nagsugod nila alas 9:20 ang takna sa rigid dakop ini si Orlando Santillan i Inyon, 39 anyos soltero kag residente sa Asinda Oje, Barangay Kabahog, siyudad sa Cadiz. Ginakop man si Joseph Dueles, 28 anyos sa edad, soltero sa Asinda Cornel sa Amuman nga barangay. Subong man alas 9:45 ang takna ginindor sa Barangay Tanod. Sa Barangay Sontre si Christian Sibunga Iguanson, 36 anyos, residente sa Villa Cristina, Barangay Son Juan, siyudad sa Cadiz. Ini sila nga tatlo ang nagbayular sa curfew sa sining enhanced community quarantine. Kag sila ang detained pagkatapos kay inasang kagahon, pagkatapos ang curfew hour, ini naman sila ang ginpangabuyan pero yara nang ilalistahan sa mga nakahilera nga nagbayular sa sining ginapatuman sa kapulisan. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gutib, balita gikan sa syudad sang Cadiz. Kuanan ko na sipyat ko. So rigid kay Aksyon Art. Transport sector sa syudad sa Bacolod ginpasalamatan ang pagpasiguro sang syudad angot sa ila ginapaabot nga bulig pinansyal. Ay salamat. Daw may bulig pinansyal. We have Aksyon Art tayo po, Aksyon Art. Kalipay karon sa Transport Organization nga sentro sa mga Metro Pellet Operator sa Negros. Matapos ang ginapasalig sila ni Councilor Dindo Ramos nga tinguan sini nga maproseso ang ginapaabot nila nga 6,000 pesos nga financial assistance gikan sa DSWD pero mamaagi ina sa LGU sa Bacolod through DSSD kay sunod rin kay Mr. Jesse Ortega ilan na nga namaton ang communication gikan kay Councilor Dindo Ramos nga pulawan gid pang listang ilang ngalan agod maproseso kay tigutom naman mong ilanganay matapos nga duha ka semana nga way makabiyahe kag wala na sang income ti ang partiya sa mga pinutos way man yung problema suno siya kiti sa mga barangay mayara man sang ginapanagtag pero mas mayo gikuntan kung mahingagaw ini suno pag Ortega nga mahatag sa ila agod man magamit sa mga driver nga ila mga kauptanan. Yaring palayag ni Mr. Jesse Ortega. Nagtingwag si Kuntero Dido Ramos nga mabuligan ang transport. Naghatakbet ang tanang mga asosasyon namon ting ilalisting sa ilang membro. Ning overtime na nagigyan ni Kuntero Dido Ramos nga i-receive gidyaang ang mga listing sang mga membro kag dalon sa DSSD para nga i-endorse sa DSWD. Gawlat lang kami kay ni Tony Ramos ara na kay tungod ang tingwag ng siyudad mo mabuligan ng transport. So, yung tingwagin na ni Kuntero Dindo Ramos, kag may bas-bas niyang syudad si Bacolod, na ipagig sa sila ma-facilitate, ipagig sa DSSD para DSSD makanto sa DSWD. Ilaning batunon nyo gina-expect nyo sa city? Sa 6,000 kada isa. Kung ating marinis, ni Mr. Jesse Ortega, ang kaaksyon nyo, aksyon at tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank
Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Special Assignments. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Ang balita ni Aksyon Nonoy de la Cruz kag Aksyon Stephen Fresquito, pakarunan ko lang na ha, kailangan langgid ko sa tiyempo. Pasensya gid mga parikoy. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, ang Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sang mga mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kag madamo pa, no? Gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas kompleto. Equality products sang Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang FDA. Mabakal ini sa pinakamalapit nga mga butika sa inyo sining nga lugar dira sa Banwas ang Kawayan sa Butika Sandria sa Dangkalan, Aramandra, Dangkalan Drugstore, Barangay Dangkalan, Ilog, no? Sa MedPlus Pharmacy kag Jormed Pharmacy sa siyudad sang Kabangkalan, sa Leonor Pharmacy kag Blanca Flor Drugstore sa siyudad sang Himamaylan, sa Binalbagan, naradra sa GBX Pharmacy kag Floritis Drugstore. Evergreen Herbal Capsule, magtumaradlaw-adlaw ha. Ang inyo katimbang si ikayong lawas. Para sa dugang sining ihibalo, mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At
hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Banak, bulik. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 11 ng aton oras, salangalang na ta sa tiyempo ta, diri sa pagpangalagad ta. Mga kaaksyon, kita-kits kita by Monday, kay Tibuas o Huwebes Santo na, kag Biyernes Santo, pagka Sabado, sign off kami, pagka Domingo balik kita sa pagpangalagad. No? Pero still, ang aton sining Facebook Live, padayon kita sinin, no? Nga magatutok sang mga balita, COVID-19, kagiban pang mga balita. Tutukan lang sa aton sining Facebook, Action Radio Facebook Live. No? Kag sa aton sining web sa www.actionradiobacolod.com.ph. Alang-alang na ta sa tiyempo. Salamat gid mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Iga sunod sa dinig lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. That way I can... Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.